Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig. Ato na mahibaluan ng mga balita karon nga adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Yari kita sa Lunes nga adlaw, pitsa 26 sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Yari kita man sa katapusan nga adlaw kung sa din gintalan na ang ika-anom nga State of the Nation address o konsuna sang President Rodrigo Roa Duterte karon sa hapon, no? Halin 2017, 2018, 2019, 2016 kag 2020 kag last karon ng 2021 mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balantayan man karon mga kaaksyon ang pila ka mga kahiwatan samtang gina-deliver ni Presidente Rodrigo ang ikaanom sining suna, ilabi na sa mga kaaksyon tang mga cause-oriented groups mga kaaksyon nagaporma na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag iban nga bahin sang kalibutan mga kaaksyon nationwide ining kayuwatan man sang mga cause-oriented nga mga grupo diri sa Bacolod bayan muna kag iban pa nga mga representante ang nagaupod sa sining
kahiwatan nila karon kadungan sang suna sang presidente mga kaaksyon. No? Sige, aton lang nahibaloon karon dugay-dugay sa report sa aton sining patrol. Batang tanan, especially mga opisyal nga yara sa gobyerno, ang nakahanda na sa pagpamati sa mangin suna sang presidente. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon diri sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, kalakip man ang ato sining nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Sige-sige man ang vaccination program sa mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya kag kalakip man diri sa syudad sang Bacolod, pila ka mga barangay kag ang mga mall daw halos, ang mga malls daw halos may mga vaccination nga ginapatigayon pero limited lang based sa palayag sa aton sining nga EOC, no? Pauna-una lang kag walang pabakod-bakod tuhod kay ti linya kadalas 4:30 alas 5 sang kagahon la 6 baw kadamo na sang nagalinyada nga mga kaaksyon ta kay ti handa na nga magpabaksin ini sila mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa Oriental side nga bahin sa nga ito sining isla sang Negros, no? Kamusta kamo dira iya mga kaaksyon namon sa Kanginan plus ang mga kaaksyon ta all over Western Visayas sa Region 6 nagapangamusta kami sa inyo sa sining udto sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Balita. Banat. Huling. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:43 ng aton oras 11:46 na mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia, grupo ni Mayor Zara, Senator Lacson kag Senator Pacquiao, amat-amat na nga nagapangaluyag sa Onega. Sa Unega nga grupo diri angos sa 2022 eleksyon sa Unega magasapol sa masunod nga semana. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar Duterte nagmando sang dugang COVID-19 vaccine para diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Eric Magbanwa Bacolod City Police Office o kung BCPO magabantay sa mga rallyesta sa suna sang presidente pamunuan sang BCPO nagapanawagan sa mga rallyesta nga mag-upod o kung magsunod sa minimum health protocol. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, mag-asawang nga mga tigulang ho pinakauna nga benepisyaryo sang barangayanihan. Kag pagpatay sang babayi sa bandwa sang Pontevedra, wala pa sang sospek. Sa balita naman kay Aksyon Art Tayhupon sa special assignments masobra na sa 1.2 milyones ka mga residente sang Bacolod kag Negros Occidental nakaparehistro na sa National ID System.
suno sa Philippine Statistic Authority. Samtang balita sa patroliga, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga militanting hubon magapatigayon sang kontra suna sa tubang sang replika sang public plaza diri sa syudad sang Bacolod. Mga progresibong grupo nagamat-amat na tipon sa compound sang Lupit Church para sa hiwaton nga rally protesta. Ato na hibaloon karon dugay-dugay plus sa mga vaccination area diri sa Bacolod no. Nagdamo man iya katama yang nagpabaksin yaman sa Ayala, sa SM kag sa iban pa ambot kun sa mga kabaranggayan ang gidang kinalain nga nagdagsa ini sila bangod sang brand sang bakuna or bangod sang kinanglano na magpabakuna. Amo ni abi karon hibaloon tabi Akson kay Akson Del Salazar kun nga nagdamo anong paganirisar sini sang aton sini nga syudad nagdamo na sila gutok sila as of this time no? Pariho sa SM 500 ka mga magpabakuna ang iakomodar sa Ayala mga 1,000 sa Robinsons 500 man ay pwede sa pagkadamo sa ila subong no grabing ibang dismayado pa ho dismayado ka kung wala ka magbugtaw no kay balo ka nagid nga mo pauna-una lang kundi pauna-unahay na lang bugtaw kay mo las 5 or las 4 pila ka na daw bala na da kung wala pa tao kay kung magpadlaw ka, way ka na sapon, di ba? O, amo nang uso sa Pinoy, no? Kinanglan mabugtaw aga, mapila aga, kay kung adlaw ka na, wala ka na numero. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, ginbawian gid sang kabuhi ang 45 anyos nga lalaki matapos mabungguan sang single nga motorsiklo sang sining nga nagtabok sa dalan. Samtang balita naman sa kay Aksyon Rofo Diita gikan sa Silay City, 7 ka mga persona nagkaladakpan sa illegal nga pabulang o kon tari-tari. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, dala lang kamo kay mahinang kalaban, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga udto, samtang nagapanyaga na kamo, samtang nagachibog ng halos kalabanan ng iban siniga pangita pa sang kinawala mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay pangbasahon taning sa mga kaaksyon ta ang inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining nga pagpangalagad plus sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program. I-likes lang kag i-share ang Aksyon Balita Banat Bulig no sa inyo sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Kadto lang kamo sa page sa Aksyon Radyo Bacolod din i-share ang aton sining programa sa Aksyon BBB kag i-likes no. Kag sa mga kaaksyon tadra nga baya website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Lunes, July 26, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 38. Liwat resulta 29 and 38. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ang balitang ito ay hatid Ayos. Sige, sa mga kaaksyon ta, pang unahon ta niya na itira, mga nag-likes kang nag-share ho sa aton sining programa. Daligid lang ha, kay ma-open ta na ibla para sigurado ma-open kita sa aton sining Facebook account. No? Sige, daligid lang pasensya gina kay mahinang kalaban amatamaton tan lang ini mga kaaksyon, no? Ayos, samtang pila na lang ka oras ang nabili, no? Kag mag-deliver na si Pangulong Duterte sang last zona karon mga kaaksyon sining nga hapon na. Sige, daligid lang ha kay amatamaton ta lang niyo kay mahinang kalaban di na ni siya. Dari kita. Sige, may lang pagpamati sa kay Premilita Bakiran, no? Premilita Bakiran, padiwal siya, no? Sa mga nag-heart naman, may lang pagpamati kay Rochelle Valencio Susana, Sonia de la Torre Delgado, may lang pagpamati, Jinky Dialagdon, Reds Vargas, Vanessa M. Mayo, April Mandioya, Peter Timtim Jr., may lang pagpamati, no? Peter M. Jr. o Peter M. Timtim Jr., no? Kag Niepes A. Jasmine, may lang pagpamati, Kay April Banaag, Kagawad Imbong Jocampo, Abraham Ortiga, kay Abraham Ortiga, Diding Alojamento, kay Olmiha Mered, Alberto Alba, kay Emily Hindrala, Motoy Bibi, Francisco Poso Madrigaso, Francisca Poso Madrigaso o Madirazo, sorry, gid, no? Francisca Poso Madirazo. And Rosindo Monreal Iriliana, no? Romar Lloyd Rama, kay Toto Dar Aguirre, Jose Josie Joaquin, Marge Dieret Canlas, Margini siya, Dieret Canlas, no? Kay Diana Consolacion, kay Fidjedero, Dindo Alahar, kay Toto Vernie Jimenez, no? May lang pagpamati. Kay Sharon Rico Manalo, kay John Vicente, Ronnie T. Mananghaya, and Gerald Babaw, kay Richelle Dimihilio, Aiza Dikripito Gatok, may lang pagpamati, no? Ay Amira Chavez, thank you gid Amira, and sa kay Cards GB Ledesma, no? Rochelle Evangelista, Roslyn Colinco Baldissimo, Amalia Biprado, no? Amalia Biprado, kay Connie Laparan, Leticia Hapitana, may lang pagpamati, Inday Leticia Hapitana, and Prazel Lobaton, Prazel, isang Prazel, no? Jane Resisio, Gian Resisio, may lang pagpamati, no? Janelle Barbo Horilia, and George Gargasiran, Ronaldin Nicor, kag Madam Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, gid. Salamat, gid, sa inyo sining likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos sa kay Madam Suset Alunan, may lang pagpamati, Riyame Salbuda Ladjo, no? May lang pagpamati, Riyame Salbuda Ladjo. Kay Mike John Seba, may lang monitor sa Moises Padilla. Thank you so much, Mike John Seba. Gian Demiar, may lang pagpamati, Gian Demiar. Greet ko lang si Mrs. Pilar Espera, gapamati gid siya sa imo. Thank you so much, Gian Demiar, no? Gloria Espinosa Istores Abalahon, may lang pagpamati dira sa Sumag. Salamat gid. Virgo September, ara naman siya. Via Jonathan, ara naman naka-online. Diding Alojamento sa Antipolo, Pontevedra, Kagawad Imbong Jocampo. Si kay K. Fidjedero, may lang pagpamati, K. Fidjedero, kag Madernia Inocencia, Mabakyaw Toledano, no? Mrs. Inocencia
Mabakyaw Toledano. Happy 90th birthday. Love you, Nay, from Cristina Yosores Maila, Mitel Miguel, and Mia. Ayos. Mutoy Bibi, thank you so much, Gid. No? Rochelle Fulgencio Susana, malanga pagpamati sa pamilya Baryuga, kag tamyaw man sa pamilya Susana sa barangay Malingin, Bago City. No? And Sonia de la Torre Delgado, saling niya, Action Rex mayo na kay damo na ang nagapabaksin, hindi na yawan campaign ng atong gobyerno or because damo sa ila kay branded ang baksin. Gani man. Jose Joaquin, may lang nga pagpamati, Jose Joaquin, no? Mayong udto lang da sa silang Cavite. Hazel Prince Congeniality. Pinchment, Congeniality. Sino ni sa Sir Frets niyang iyang akuan man? Pwede ko ka-great mga pamilya alias dira sa Sagwa, Banwa, sang Valladolid. Salamat, Gid. Grace, sang Maguindanao, Cotabato. Thank you so much, Grace. Vanessa Imayo, present na siya from USA. No? Thank you, Gid. Sige. Rimar Hicano Haliasgo, may lang nga pagpamati sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Haliasgo Hicano Salvatierra Robles Cabalfin, kag Tapayan family. John Vicente, may lang nga pagpamati kag sa mga pamilya Vicente sa Barangay Carabalan. Toto Binji Jimenez, Ronnie Mananghaya sa of Saudi Arabia, Dona Ribatado Galio and family Galio Ribatado kag Mama Jenely Galio, Papa Nonoy Galio. Gapamati sa DSB, no? Mary Grace Mungkal Cabalfin, may lang nga pagpamati, no? Sa kay Rose Flaky. Virus. Peter M. Tim Jr., no? May lang nga pagpamati. Sir George Gargasiran. Rosalina Rillanes Padero, ara naman Ayos, Madam Elizabeth Malangka, Jan Resisio, thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban. Sige, daligid lang, standby, mga kaaksyon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, puting. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ng aton oras diri sa aton sining pangalagad sa mga kaaksyon ta gapamangkot kamo nga pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na pwede gid mga kaaksyon, walang problema. Kinanglan ta lang mag DTX 500. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:06 sa aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba manghisayod kita dira sa Lupit Church no kung kamusta ang halos nagtililipon na pro naglalabutan na ang pila ka mga grupo sang pangabudlay no dira sa area sang Lupit Church, mga kaksyon, mga militanting hubon mandira no kontra suna may patigayonon sila gauro nga rally protesta sining hapon mga kaksyon. I-check tabi ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sining mga tinoon. Aksyon Alvin, kamusta dirang area? Uy pa siya? Uy pa siya? O sige. Samtang ginapabot ang balita ni Aksyon Alvin Graba, unahon tayo ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa palayag ni Pangulong Rodrigo Duterte nagmando sang dugang COVID-19 vaccine diri sa syudad sang Bacolod. Yaring report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Hello, sir. Proceed na, Aksyon Dale. Yes, Action Rex. No? Sa balita natin gikan sa Bacolod City Hall, good news ni Action Rex, bangod ang presidente na mismo ang nagmanto sa additional na COVID-19 vaccines para dito sa may syudad sa Bacolod Action Rex, kag iban pa ng mga local government units na may raman sa pagsakat ng COVID-19 cases. Sa damlag lang public address to the Duterte, ginpahayag sa President Action Rex nga madamoy sa mga LGU sa nagaparang bakuna kag may pagsakat ng COVID-19 cases. Lakip na diri ang Bacolod, Iloilo, Cagayan, kag Agusan, Action Rex. Sunod diri sa President
may para din yung Bacolod, kag nagkapangayo ang alkalde sang madamo nga bakuna. Bilang sabat, ginpahay din yung vaccine dahil Carlito Galvez Jr. Why tulabot sa nagalabutan to dahil naggaligad tong simana? Yes, Action Rex. Kaya ang palayag ng presidente recently lang gini Saturday night Action Rex kag ang Bacolod City na magluwas sa mga bakal nga bakuna from AstraZeneca nga ang first delivery. May mga iba pa nga brand bakuna ang nag-abot from DOH Region 6. Maluka ang mga tao subong daw gusto na gid magpa-tuslok action dahil magpabakuna bla kay sa SM, sa Ayala, kag sa Robinsons, grabe nga mga tao. Action din mo sulubra? Yes, dako na Action Rex ang acceptability ng COVID-19 na vaccine. Ay subong, sorry, ari kita diri sa may SMS Convention Center, no? Ari kita diri, subong? Why mo ko na makita? Actually, may mga system Action Rex na din-implement, no? Kaya isang Biyernes Nedlaw, pang Biyernes nga daw nagatilipo ng crowd dito sa may tagwat ng SMX pero subong para malimit ang crowd sa baba pag hindi mga super spreader event. Ang mga nagulihi abot or walk-in Action Rex ginapapila aning sa second floor sang mall. But siningon nagtulo tawhay dito sa may third floor sang SM sa may sa may injection area. Yes, no. Pero ang iban labot pa sa second floor. Sa second floor Action Rex, kami nagabantay ng gwardiya sa may elevator, no? Ay once ka magdigwa na sa babaw, ginapasaka na matamat. Ginapasaka sila matamat. Ang siya ang sitwasyon sa buong dito sa may SM City Bacolod. Rason nga ti, ang iban, kay first come first serve, kung una ka sa linya, ti makasaka ka dayon. Pero kung uli kaabot, ti standby ka anay. Sa may second floor Action Rex. Hindi ka man to pwede ka rektada, pasulod mo. Yes. Duwa ka elevator, gwardyado, sang gwardya, hag isa diri ka hagdanan Action Rex, may nagabantay man nga gwardya. Pero kung taga Bacolod na tanan ang nagpa-inject na? Taga Bacolod Action Rex, ay kahapon nagpagwas ng schedule. May mga barangay man to nga schedule sa ila to? Oo, ang mga Action Rex, no, ay ang iban diri, ang ginaalaw lang dito for walk-in, ang aras sa mga mall. Ayala, Robinson, taga-SM City, Bacolod. Ang sa mga barangay Action Rex, kung wala ka pang appointment, hindi ka pag-akomodahon. But silingon, no walk-in policy ang gina-implement sa mga kabarangayan, kundi ang tatlong ginamang ka-mall diri, SM, Robinson, Cagayala, dira pwede ang walk-in Action Rex. Amoy na yung kabangdanan kung nga ati may mga promosyon, may mga kinagamo, may mga tasay sang tingog na nagaluntad earlier diri sa may SM City Bacolod Action Rex sa iban ng mga vaccination site sa mall sa Robinson. Kag dito sa may Ayala Mall Action Rex. Pero kung senior citizen kay Action Rex, tagayra ka sa second floor, nagapila, pwede ka na makayo sa gwardiya, present your senior citizen ID, at pwede kay Action Rex magpasaka dito sa babaw since nalakit ikaw sa priority group like a health worker, kag may mga comorbidity kag senior citizen Action Rex. Sa sining mga tilion, actually na-interview man naton ang public relations officer ng SM City Bacolod, si Ma'am May Castro, nga ari sa may vaccination area kag nagpalayag ng Action Rex, no, nga ti full force na ang ginatin ng mga security nga nagabantay diri sa may vaccination area. Magluwas ini sa police station number 1 nga mga kapulisan nga gin-deploy man sa sining area Action Rex. Sa sining mga tinion, ginaulat ng katapos ng media si City Administrator M. Ang nga ari man diri sa sulod. Kami office na doon siya gali Action Rex dito sa may SMX Convention Center. Dito na siya nag-office, no, kay dito sa Ayala, si Dr. Chris Sorongon, dito nila panguna, dito sa may SM City, si City Administrator M. Ang. Meanwhile, pamatian nato ng palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kanang sa Batman ni Vaccine Star Carlito Galvez Jr. angot sa additional nga bakuna para sa Bacolod City. Many local government units are desperately asking for additional bakuna. There's a strong upsurge of in places like Iloilo, Bacolod, Cagayan, Agusan. So kindly tell us what we should be doing to hinihingi nila ng bakuna nagpapadagdag nga Bacolod this one. The mayor there
is asking for more. So when can we accommodate them with the sufficient vaccines at this time? Sir, actually, sir, with the clamor of many LGUs, we assess that we need to increase our monthly delivery from 20 to 25 because we saw that there is really a great uptake already for many LGUs, and we saw that many provincial governors and also mayors are already prepared for the vaccination of their targeted individuals. Action Rex na batehan si Presidente Rodrigo Duterte kag si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Suliton ka lang on appointment based Action Rex Alangilan, Barangay Batas, hanggang Airport, Barangay Tumag, Barangay Takuling, Barangay Villamonte, ang walk-in, ang muli tatlo ka mall, Ayala Robinson, kag SMX Convention Center Action Rex. Ang sa subong lang adlaw? Yes, subong adlaw, Lunes, July 26. Ang para buwas siya, way kada skid? Second dose, diri sa may SM, AstraZeneca, kag Sinovac, kag Sayman ang Janssen nga bakuna Action Rex. Ang second dose na ano gani nga mga brand na? Sinovac, no? Sinovac, kag AstraZeneca vaccine Action Rex. Ang tag-one dose siya, ang tag-isa lang katublok ni, amuning Johnson? Janssen. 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 Kagang, yes, ano tong isa to? Janssen Action Rex. Kagang Pfizer dito sa may Bacolod Government Center kay hindi siya para dapat sa mga OFWs siya. Sa mga OFW, kaya hindi siya pwede makalayo Action Rex sa cold storage kaya may requirement nga kinahanglan ibutang mo dira ang Pfizer vaccine. That's why since ara dito sa may annex building ang cold storage sa Bacolod LGU, dito na lang ginakandak ang vaccination for Pfizer Action Rex. Pero subong wala sang schedule, no, sang Pfizer dito sa may Bacolod NGT City Action Government Rex. Center. Why to scheduled? Sanong scheduled to? Action Rex every day or every night nagapagawa sang information ang Bacolod PIO. Kag dira nagakuha sang detalye ang aluyag magpa-vaccine Action Rex. Sila bilay mga OFWs nga for deployment or kinahanglan nga magbalik sang trabaho. Damo na gusto magpabaksin pero ginakulang ang baksin tano? Yes, Action Rex. Amo na ang ginakabing nga good issue, no, sa mga Bacolod DOT officials nga damo na sa tawo ang interesado nga magpabakuna o galing ang sistema. Amo ni siya ang ginareklamo sa publiko Action Rex kay iban allegedly may mga salutanay. Ang iban yawan na kulat, no, ang iban nagakawad-an na sa patansya Action Rex. Amo na gani nga po mayara dira sa available nga slot sa mga kabarangayan. Kay same na Action Rex ang bakuna ginausab dito sa may SMX, sa may Robinson, kay Kayala, same na sa mga kabarangayan. Wala na sa bago, no, pwede man sila makabi sa bakuna sa kada barangay vaccination center Action Rex. So far, pero ang nalantaw ko lang bla sa isem, ambot ko maakomodar ni tanan kay daw kasobra man ni lapit ko 2,000 ni ay or 2,000 sobra Action del. Ambot ko maakomodar ni sila. Last time Action Rex mga around 8:30 pang Biyernes sang gabi. 8:30 natapos ang vaccination diri sa may SMX ang daw Convention allotted lang Center. ang vaccine for SM 500 na lang katawo. Ako pa ni Action Rex, ang i-verify natin kay City Ad kung sila ang ma-accommodate na subungan daw. Kaya ang iba, nagapamangkot kung bala mag-cater sila. Gani. Kung hindi man sila mag-cater, pwede sila lang mag-cater. mag-cater ng ibang Action del, pwede man lang sila magkamatamat na pauli mo. Yes, Action Rex. Ang muna siya karoon ang luyag man sa clarification kag enlightenment. Sining mga nagapila Action Rex, iba nila sila may mga trabaho pa, may arapat ang duty, may arapat sa iba yung mga appointments, rason nga aga pa din iba nagpila kasi amo na subong ang pinaka-latest na sitwasyon dito sa may SMX Convention Center. Dugay-dugay, Facebook Live. Kapila ka na daya? Tapos sa Action Rex. Tapos ka na Malang Johnson. Sige Yes. Dugay-dugay, Facebook Live na to, si City Administrator Emang sa pinaka-latest na update. Reka, dito sa may SMX Convention Center ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balitaw na action sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pro reporting live si Aksyon Dale dira sa SM City, Bacolod mga kaaksyon, no? Grabe ko nung tawo to kag sa Ayala man kag sa Robinson, sambot ko na nung nagdamo ang alatin lang actually isang syudad 500 for SM, 1,000 for Ayala, and 500 for Robinsons. Di paano na lang ning hindi ma-akomodahan man. Mayo man mag-announce ka dira kung 500 lang, 500 lang. Kung 1,000, 1,000 lang. Okay naman ang iba na lang mamilit na sila karon. Ang ako lang advice, galing kay kung sa barangay ka naman, may ginauna man ang barangay kag may naka-priority man sa barangay, no? Puwerte. Daw hindi ta ma-insidihan subong kay ang tao daw gusto na magpabakuna si Action GM ganito nakaliga daw. Ay, oo. Hasta subong daw ginahilanat siya. Pati bulsedo ginahilanat man subong. No? Way pa si Action na Brian Morden? Ara na sa? Way pa? Si Brian? Way pa? Sino nang daso na? Si Art lang kuro Sino na? Isinya sila ko da sinong dasondra kay pangtirahon tani sila. Ara na siya, din siya nagkadtuaw. Basi kon way pa ni siya ka mulalong. Kadtuan tabi si Action Alvin Graba sa patrol dira sa area sang Lupit Church. Action Alvin? Action Alvin? Di na siya. Wa siya. Nawa siya. Wala si Alvin Graba. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Painang da sa to basi kung hindi siya gusto bala magsulod daw. Daway man ta na mimo na sa iya na. Kadtuan tanay si Action Art Tayopon sa Bacolod or sa special assignments. Diri kita anay ho. Ining masobra sa 1.2 milyones ka mga residente sang Bacolod kag Negros Occidental makaparehistro sa National ID System suno sa PSA mga kaaksyon. Ibaloon tabing report ni Action Art Tayhopon. Sa detalye sining balita Action Art. Pisar Action Rex sa Maginbagon last week ng mga quarantine status sa Bacolod, ay man niya mapiktuhan ang padayon ng registration naging conduct sa Philippine Statistic Authority kung PSA angot ini sa National ID System kay sunod rin sa head sa PSA sa Negros Occidental ni Cesar Luis Gonzales. Sobra na kita 1.2 million ang ka-avail o kung nakaparegister para sa National ID System sa Negros and Bacolod. Kag sa 1.2 million masobra, 200,000 diri ang madamo man diri nga part ang iya sa Metro Bacolod. Sige, actually Action Lex ang inasubong ginahimo kag ang strategy sa PSA sunod diri kay Sir Gonzales. Halimbawa may mag-request sa amon na mga barangay nga i-clustered sila bala sa isa ka lugar kay hindi lang sa mall man sila gaganda Action Lex ang National ID System Registration. Sila nga pati ni mga request sa mga barangay ginagkantuan na namon, especially kung may mga senior citizen kag may tiladira ka mga uluyag yang mas mahapos para sa ila o para sa ila convenient. Importante, sunod rin kay Sir Luis Gutierrez, Gonzales, masunod lang ang nagakaigo na health protocol. Kamo lang gina-avoid na kinailan, masunod ina ang dapat sa mga nagaparehistro, hindi gid magkalipat, magdala sa face mask kag facial dagon nga mapadayon ang masunod ang nagakaigo nga health protocol. Sige na Action Art mo sa mga molde actually hindi gid man damo yung gapan ID bla pero sige bisan jutay lang.
Ano nga sige sa kagati may mga out of town tapos wala labot sila sa mga barangay action sila kakatulis sila subong na may mag-request na lumawa. Mayroon na pang barangay man? Oo, kung may barangay mag-request nangyagad ko lang may barangays din nag-request ng pilato ka barangays naging cluster sila and then dito lang sa barangay mismo ang ginkandak na para at least ang may mga edad-edad na nabulan mga nakatravel pero lang lapit sa ila mismo ng mga barangay. Ari si Sir Luis Gonzales Head sa PSA. May mga na-encounter lang kami subong sa system nga ang system lang nga nagakuan kung kisa nagahinay. Pero sige-sige mangyapon ang aton nga registration. Ang amon lang nga ginaano pag-ara na kami sa center na tinguan ginamon nga mapaintindi man ang aton nga mga registrants la nga amon na subong aton sitwasyon. So kita na lang mag-adjust personal sa ato kada isa sa aton mag-adjust na kita. Iti ang amon nga operation sige-sige lang sa gyapon. Ang total nga na-register namon sa Bacolod City daw more than 100,000. Kaya ang aton nga Negros Occidental mga 1.2 million nakita mo. Bilog pati Bacolod ara nakita sa Lusobra nakita 1.2 million. Ang base sa national nga report ang national nakaabot nakita mga 20 million. So ang 1.2 dira aton na siya no. Sa bilog ng Western Visayas ang mas taas pa kita sa Iloilo kaya ang Iloilo daw 1.01 palaga. Kundi mostly sang aton mga poblasyon barangays daw almost na saturate na namon. May advice ako sa amon nga mga team sa outside sa Bacolod nga the same thing sa Bacolod man nga may mga barangay kami nga nakadtuan ginakontak namon ang ila mga barangay officials kung willing sila nga kadtuan sila namon siyempre pag abot namon dito sila man ma-provide sang amon kinanglanon mo mga venue na kag mga furnitures nga kinanglanon namon so amo na so example sa palayag ni Mr. Luis Gonzales ang tagpamuno sa Philippine Statistic Authority kung in his own siguna na maraming PSA sa karon so why po nagaparehas to inagaw agad nga at least mayara na kamo sa registration para sa national ID card. Bisan din ka man lang subong magkadto no nga mga mall bla may national ID system kundi ganita sa main blaw sa may Rizal amo na da? Bisan din man lang subong sa Rex nagakontak na sila. Oo, may mga apartment sila kag pwesto man sila subong Gani bisan sa opisina yun to sa may kuan gid PSA mismo. May toto action Rex. Kag dali man lang no? Dali man lang importante na lang kuanda kompleto naman dayon may biometrics sa mga nagapalawig-lawig malagay kung kisa mag-offline bla. Gani. Pero at least sige-sige tayo niya ang trabaho karon sa taga PSA. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupo na nasa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R Tayhopon balita gikan sa special assignments sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsop anayho pampakinis pampabuti sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:27 na las 12:27 na katuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian Morden standby sa Nokpo no. Unahon tanay ang balita sa Kapitolyo grupo ni Mayor Sara, Senator Lacson kag Senator Pacquiao amat-amat na nga nagapangaluyag sa Yuniga. Angot sa 2022 elections, Yuniga magasapol sa masunod nga simana. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sama ng ginpalayag ni Yuniga, Secretary General sa Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Sa mga aga sa right after sa awarding ceremony Agin patagayon rin sa may social hall sa Kapitolyo Provincial man si Escalante bilang alkalde sa Cadiz City man sa mga nagabaton rin sa Pasidungog.
ang pamulitikang istorya halin sa national panahog sa lokal nag-survey bilang isa sa mataas na opisyal si Escalante mo sa United Negros Alliance. Ginsiling niya nga amat-amat na nga pangaluyag o kung sa mga aton pa sa daan nga tradisyon nagahuluhanan na ang grupo or ang partido sa tatlo ka mga ginasiling magpapili bilang presidente nagapangaluyag, nagatawag na kung pwede, kung magkadto sila dali sa Negros Occidental, pwede ang ilas ni manok nga magka-istorya sa sining grupo sa United Negros Alliance. Ang una, among grupo ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ang grupo ya HNP, inang hugpong ng pagbabago. Prote may araman sang alyansa ruling political party nga PDP Laban. Ay kaduwa suro kay Escalante ang grupo ni Senador Ping Lacson. Di sa Lacson wa man action rex ang partido mo. Subong independent pa ni siya. Prote. Why pa ni nga kung ano nga grupo? Tiyara siya aliado sa NPC kaya ang Ano yung partido ya gani nagligad to? sa nabalaan ko ang Surex sa independent na siya. Pati subong aliado ya NPC, Nationalist People's Coalition, kay ang kandidato niya sa pagka-vice presidente, ng anunsyo naman kaya nag-lead niya ako. Soto. Si Senate President Tito Soto Action Rex. Si Tito Soto po nang nag-service subong pinagkataas ng official sa NPC. Right after nga nagtaliwan to si former Ambassador Danding Cuangco Jr. Ikatatlo, si Senador Manny Pacquiao. Agin siling ni Escalante nga nagtuwag gid ka ni Action Rex iya ang grupo ni Pacquiao kag naghambal gid nga magbisita na Manny pwede pagka-istorya sa grupo nyo. Yunega. Tiambal ni Escalante bukas man na Yunega pagka-istorya sa sinuman nga dalagko ng mga politiko kanang titub-tub subong para kay Escalante. Hindi pa naman pinal ang tanan na way pagani sa nagkumpirmar kay Action Rex na final na gid ang ilang sining desisyon sa pagpapili bilang presidente. Yari si Yunega Secretary General Bading Escalante. Ati kung may pangaluyag yun, damo ka pangaluyag kay Ping Lacson, kay Mayor Sara, mga pillars na nag-abot, no? Even Manny Pacquiao, may ara nagpabati-bati na, no? Na gusto may istorya, kung mag-abot si Manny, mo man si Mayor Sara, mo man si Ping, no? Doon mo ni silang tatlo ka daw masupog subong. Angot sri sa una nga si Mana, o kung sa ikaduwa nga si Mana sang bulan sa Agosto, surod nga bulan na. Ang Yunega magatililipon Action Rex iimbitahon ang tanan nga miyembro nga mga kongresista diri sa Negros Occidental. Posible iban pagi sa mga members ang hampalan di posible mo na no ang sa national nga level kag naka-agenda man ang posibilidad nga pag-enkwentro Action Rex sa nagalain-lain nga panuwag kag syudad. Sa diri sang special mention ni Escalante among banwasang Bidalbagan. Ang Bidalbagan daw desidido gid nga magbalik no ang sadto na lutos nga kandidato man si former Mayor Emmanuel Aranda nga gusto nga enkwentrohon ang incumbent subong nga naglutos man sa iya nga si Mayor Pipot Mirasol Tiambal ni Escalante. Sila partido ya ginatinguan bala nila. Kung pwede, ma-regular, pwede ma-istorya, why not protect kung indicate dayon ang enkwentro. Hinigaran, hambal ni Escalante daw ay pasatanto sang ihibalo, ay pasatanto Action Rex sang ideya, kung pala tuod din ang report nga si incumbent Mayor Nadi Arcillo, may ka-enkwentro, ano? Galutaw na nga ng babae mo. Dara sa hinigaran. Ang sa Banwasang Tubuso, tumayara man. Si Marla? Si Marla, Sinigran? Sa Hinigaran, babae, basta babae na. Marla gani. Hindi man. Hindi man? Oo, basta kilalaman ni Action Rex para sa Banwasang Hinigaran.
kaya daw laban-laban ko ron nagkatayada na subong. Timban wasang tubuso, may tie-up man naman Action Rex nga nagagawa da. Ati daw may kontra na yung tubuso ya. Oo, ti daw may ara man, no? Iban pag-isa nga magabanwa kang sunod so far daw ay pa naman sang bati-bati. Mamalantara meeting, may papatugapit sa basta, gin-mention Escalante, first o second week sang bulan sa Agosto. Balikan ta, Mayor Escalante. First or second week of August, nagpatawag meeting si chairman kag si president. And then we will know kung ano ang status. Chairman is 30, the president is vice governor. So we will have a meeting with the congressmen. We will know kung ano ang kuno. Sa subong daw, ang kunan ko lang na binalbagan daw si Mayor Aranda kag si Mayor Bembot. Si Mayor Aranda daw gusto siya maglagan. We will see. Kaya si Giman Istorya. Nigaran, hindi po private sa Nigaran. Ulayhon na lang namon papangkot kay Escalante, kay Karonti, State of the Nation Address, una ni Presidente Rodrigo Duterte, rating sa performance ng Presidente Tihambalya, kabudlay man subong si Duterte i-comparar sa iban nga mga presidente kamanti lain subong nga tuig COVID-19 na pandemic. Pero ang scale from 1 to 10, pasadong ginhatag ni Escalante, 7.5 to 8%, kaya manti may pilama sa kakitasihan. Una din pagpanagtag sa gobyerno nasyonal sang libreng bakuna, ang internal revenue allotment, dasig kapag implementar sang mga proyekto. 7.5 to 8% kay Escalante. Sabay naman ni Governor Bong Lacson, subong natawagan manamon si Action Rex. Kung sa hapon, ma-monitor siya via Zoom. Kaya sila nga mga gobernador, ginatagan na sila Action Rex ang password. Ining daw link bla para at least makasunod sa Zoom. Kaya tira lang sa maga-monitor. Amo man ni sila ni Mayor Bing ma-zoom man lang karon si Mayor Bing. Yes, so ang rating niya, scale from 1 to 10, 8 ang ginhatag ni Gov. 8 Action Rex. Subong aga, nagsunod din si Kwan, si Provincial Consultant on Economic Affairs, former Congressman Albi Benitez. Huwag sa nagdiritso sa Governor's Office, kundi dito sa nagdiritso, sa tatapan ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Anong kinabalon? Karon sa hapon may pre-power summit, no? Pagpatigayunon. Angon sige hapon sa pagduso sang renewable energy diri sa Negros Occidental. Paisayta portion lamang sa paliyag ni former Congressman Albi Benitez. This afternoon, 1:30 p.m., mayara kita daw pre-power summit. Gusto naton i-assess ang aton power supply kag kung gina-maximize naton ang ilang pag-usap. It seems ang isa sa presentation nga ginakita sa aton that there is enough power generation sa Negros Island nga wala ta mausap. So panugo, no? You've noticed naman sa Iloilo ko, no? Ginpanaog na nila ang cost of electricity nila. So I'm sure we can do something similar. Ang total subong almost 600 megawatts ang power generation naton, and ang consumption ta lang at peak load ara lang sa 350. So kadamo sang excess power naton. So ini ang akon nga ginapaminsar because one of the visions of ever since of the province of Negros as economic consultant, take note na, and of course the whole island, is to get into the technology industry. Isa sa mga very important factors ng technology industry is power. So kung makayota ang power supply, makayota ang rates ng power to be competitive with the international market, madamo na di masulod na mga technology industry nga makahatag ng trasado and so forth and so forth. Provincial Consultant Albi Benitez, report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hedawaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia, kadtuanta si Aksyon na Brian Morden, ini may kang tanan sa mag-asawang tigulang pinakaunang benepisyaryo sang baranggayanihan. Kag pagpatay sang babaye sa Banwa sa Pontevedra, ano nang latest? No? Wala pag ito no suspect.
Yaring kauntan sa report ni Akson Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Akson Brian. Action Rex, hindi makapatid rin isa ka senior citizen. Ano? Actually, yung ba na sinigle Action Rex na patay nagligad lang Abril. No? Gin-check liwat sang Nokpo. So nakabaton gid sining isa ka senior citizen na gintawag sa ngalan nga si Nanay Ilvisita Kiyo. Dira ini siya naga-Star Action Rex sa may Purok 1, Barangay Nagasi, siyudad sang La Carlota. Ining nasambit nga senior citizen obrahan sang bag-o nga puloy-an Action Rex sa mga katapos ang kapulisan sa inisyatibo man ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, ang hepe sa La Carlota PNP, sa pagbulig man sang lokalidad sang La Carlota kagiban pa nga mga stakeholders kag of course with ako nga papel diri amo ang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental sa idalom iya sang barangayanihan nga gintukod man ni PNP Chief Guillermo Eliazar. Action Rex. Ang nasambit na puloy-an sining ni Lola Kiyo, kuan Action Rex inang magsulod ka to, wala ka lang kasulod kay pagsulod mo puro buslot na tanan, tapos daw marusmak na gid ini ang mga kahoy nga gamit sinito managig kadaan Action Rex. Isa na lang negro ka tayhop sang maayat-ayat nga hangin, malupad gid ang iya sining balay. So that's why nanging beneficiaryo ini siya kag ginhimuan sang bag-o nga balay, daw streamline ang tawag. Pagkatapos ang dingding niya plywood na, ang half siya diri sementado na ang katunga. May bintana nga nakajilo si Action Rex, sementado naman ang sulod kag kanami nagid sa sitwasyon. So nasambit iyan na puloy-an ni Nanay Ilvisita Action Rex dira sa area sang La Carlota. So sunod diri sa kaya Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson deputy sang Nokpo, nga amo ini ang pinakauna nga nahimo karon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag posible may mga dason pagid nga mga balay nga ila sini pag-obrahon base sa kung paano madeterminar ang sitwasyon sa sina nga puloy-an kag nagapuyo Action Rex. Magluwas sa pag-obra nila sang bagong nga balay, may ginhatag pagid nga mga pagkaon kangay sang bugas kag groceries mismo. Nga ginpangunahan gid ni Police Colonel Romy Palme ang pagdako sa mga pagkaon Action Rex. Sa ginpatigayon man nga ribbon cutting nagdigid lamang nga adlaw sa nasambit nga lugar. So nagalaom si Donasco nga mangin maayo ini kag masundan pagid sa madamo pagid ang isang proyekto Action Rex. Ari si Donasco. Next target ma'am na gawin mo ulit ganito. Sabi nila ito na ating POP, so, hindi sabihin ko, may po sila nag-target na next na possible traffic and ito ko na kayo. Pero, hindi na ito and you're hoping to be find out in this one sa ating municipal administrations sa Diliman Negros Occidental. So, kaya natin sir kung ano ang shipping din ng ibang station dito sa Negros, if they will make something like this or they will innovate picture, they will make different things na something related din. Ang iniwan natin is yung talaga public service. Action Rex sa palayag ni Donasco angot sini. Pahapunan ko ining pagkaloob natin sa babae nga ginluphang dito sa may Pontevedra, way pagito suspect Action Rex, no? Pagkatapos sa Isabela may nagapulotang hugas lang sa motorsiklo niya kahapon sang hapon, ginpalapitan lang kang ginduslak Action Rex, patay. Sa Toboso may aksidente sa motor, driver patay. Ang mga detalye sini sa hapon sa gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Balita sa Nokpo, Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, malakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. Salamat gid sa report ni Aksyon na Brian Morden. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, may TC anay kulang balang imo siling nga lawas ang vitamin C kinanglan talang mag may TC alkaline base nga ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa Subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga ka-aksyon, madapos sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ayos, sige, daligid lang kaya na Senoro. Do kadugay, perting ulan to kuno sila. Ana Senoro. Sige, Rodora Syoko, bao do kanami sang projects ni Sir Eliazar, dako gid nga mabulig sa mga pigado nga makabalay sang tarong. Gani man. Okay, thank you gid. Joseph Martin Yolo, thank you gid sir. Joseph Martin Yolo. Donald Cabasag, araman si Donald Cabasag, pamati kag asawa niya si Leia Altisar Cabasag. Subong adlaw. Happy wedding anniversary sa inyo nga duha, no? Donald Cabasag kag Leia Altisar Cabasag, no?
Barrio Garay dira sa dira sa Purokwawa sa Banwa sa Murcia. Thank you gid Barrio Garay, no? Okay, sa kay Gloria Espinosa Istores Abalahon. Thank you gid kag tamyaw lang dira sa Vika Untoy Elementary School Teaching Force headed by Ma'am Alegria Portal. Thank you so much gid ma'am, no? Ang panamyolin sa kay Ma'am Gloria Espinosa Istores Abalahon, no? Homalumina, thank you gid Homalumina. Yorb Quiniol, salamat gid Yorb Quiniol, no? Labayin Eduardo Jr., thank you gid. Anong nangyari man? Labayin Eduardo Jr., no? Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati. Lunila Tarosan sa corner Gatoslao, San Sebastian. Thank you gid Madam Lunila Tarosan, no? Kay Nick Iskaran, may lang pagpamati Nick. Action Rex, gusto ko tani mabalaan paano na lang ang mga nag-register online para makalikaw sa amuna nga sitwasyon currently. Gani man. Nick Iskaran, no? May duntong na nung ginahimo pagahimo ni isang syudad, no? Daw kadamo gid. Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pagpamati kag sa pamilya Amilo family dira sa San Enrique. Condolence to the whole family and the whole done manong Pipoy Amilo. Okay, sige. Fuego, may lang pagpamati kay Fuego. John Nedel Blue Season kag Welby Magbanwa, Marmar kag Emma Yanson. Thank you so much sa Fuego. At Tia Kim Eriman, present na siya. And Gian Resisiora naman si Elmer Piloriana. Thank you so much gid Elmer Piloriana from Punta Balyo, si Palay, no? Elmer Piloriana. Carmelo Parcon dala sa Pulupandan, Barangay Zone 7. Thank you so much sir, no? Carmelo Parcon. Arnolfo Sanchez Palmaho dala sa Dos Hermanas Talisay, family Mumandre kag Toledo. Thank you so much gid Arnolfo Sanchez Palma. Morphy Morgan, malang pagpamati. Tamyaw lang si Jolodin Nobli Jr. kag GR, senior kag GR ne. Jolodin Noble sa Barangay Pilisa, kay Kindo, sa kay Kindo family. Advance happy birthday manghod ko si John Requindo. Thank you gid. Salamat gid okay. Tapos na kaning kay Remy Salbuda Ladyo. Ayos. Dari naman sa iba, no? Okay, thank you gid. Almira Lim Malasarte. Thank you so much Almira Lim Malasarte. Sige, daligid lang mga kakson. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay.
mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod. Kanaton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, launa, 2 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Grava. Kamusta na mga militanting hubon nagpatigayon kontra suna sa tubang sang replika sa Public Plaza diri sa syudad sang Bacolod kag progressive groups. Ambot kun kamusta sila subong kay daw nagatipo naman sa Lupit Church dira sila mga kaaksyon. Larong kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin.
Aksyon na Rex sobra na 1,000 ang nga miyembro sa nga progresibo nga grupo nga nagtipo na karon diri sa area sa nga Lupit Church sa hindi lamang madugay malakat na Aksyon Rex ang ini nga grupo. And we have Sir Noli Rosales. Sir, anong pinaka main purpose ang aton sining protesta karon? Yes, ini no zona ng bayan no para pasabto na si Duterte no sang iya mga kapalpakan no nga gipromesa sa panahon sang 2016 hasta 2021 no nga wala gid matigayon maglima na siya sa katuig sa poder pero bisan sa economic nga balanon wala gyapon no damo gyapon nya mga pumuluyo ang ginagutom damo gyapon nya mga mangunguma ang wala sang duta no ang aton mamumugon ara gyapon sa kamot sa idalom sang kontraktualisasyon kagrabe ang harassment no nakakatabo sa iya administrasyon kagrabe na gid no ang pagpamatay no sa mga aktivista pagpamatay sa mga mangunguma kung sa diin wala matagaan sang matod-tuod nga hustisya. Kaga pag isa dira no ang wala pagdepensa sang soberenya sang Pilipinas kung sa diin ginabaligya nilang subong niya sa China kag ginamabayan ang China sa pag-agaw sang aton nga mga teritoryo. So isa ina kapag traidor sa pungsod Pilipinas bilang tani presidente suportahan niya no ang interest ang malapad niya pumuluyo hindi ang interest ang mga dumuluong sama sang China kag US sir. Ano ang ginalauman ta karon sir sa mangin unod sanksyon naman sa presidente? Yes, kabalo kita no nga bisan gani ang kontraktualisasyon hambal ni Paro Troque ining sekretaryo nga padayon gyapon no ang ilang panawagan sa mga tapuson nila ang kontraktualisasyon. No so pero makita nato sa sining zona daw hindi siguro ini mapatyagan nato no kay tod nagapakita ang matutuod niya sitwasyon nga nagdiskontento na ang malapad niya pumuluyo labi na gid ang mga mamumugon sa mga promesa nga wala na tuman no kagang bagong alyansang makabayan nagapanawagan gyapon niya ipadayon no ang peace talk negotiation sa tunga sang NDF NDF nga kung sa diin sa gobyerno nga para address ini sang kalinong nga malawig nga nakakatabo diri sa pungsod Pilipinas. Yes, sa karon sir it seems nga nagtipon gid kamo din ng mga grupo ni. Yes, ang aton niya pilsa no nagaling ini no sa lain-lain nga sektor sang bagong alyansang makabayan may ara man kita halin sa south kag sa north nga bahin kag diri mismo sa Bacolod siyudad sa Bacolod. So para ipakita nga diskontento na kita sa administrasyon Duterte kag gapaling sa singgitan ang malapad niya pumuluyo nga tama na pasabto na siya sa iya mga gipanghimo kag dapat tuwakasan na ang rehimeng Duterte sa sining nga zona. Diin maagi ang grupo sir. Yes, maagi nino magaling diri sa Lupit Church, palibot ini sa May Libertad, pakadto ini sa May Rizal, hasta pakadto sa May Fountain of Justice para dito sa culmination sang sining rally protesta sa katapusan nga zona ni Duterte. So dito na kamo magkapatigayon sang zona ng bayan. Yes, dito na no, dito na pamatbatan si Presidente Duterte mula gani. Agi na ko nakita ninyo sa Facebook live ni Sir Alvin, may ara kita isa ka prisuhan no. Inigihanda naton ini para pasabto na si Duterte sa iya makasalanan kay dito siya isulod sa karsel nga Duterte bayon sang Duterte ang ato isulod sa karsel kag pamatbatan siya sang lain-lain nga sektor para dira sukton sang iya ka inotel kag kapalpakan nga ginadangat siya subong sa Pilipinas. Sige sir, thank you again no. Action Rex si Sir Noli Rosales ang spokesperson sa kilusang Mayo 1. Ari naman diri action na Rex yung lain-lain nga grupo nagikan man sa Southern Negros ang September 21 ang Nara sa Northern Negros sa Central Negros ari na dikag sa siyudad sa Bacolod nga halos nagatipon masobra na 1,000 ang attendance ang ari diri sa karon nga magapatigayon man sining kilos protesta action naga-move na sila. Amat na aksyon na Rex ga pila pa lang ang iban ga porma na uyat naman ang iban nga mga placards sa karon aksyon na Rex duha ka mga salakyan may mga loudspeakers ang pag-usaron sini nga aga or rather sini nga hapon action Rex. Sige. Rekta sa Lupit Church with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba reporting live dira sa Lupit Church. Angot sa sining rally protesta nga pagaymoon sang grupo sang pangabudlay sa tion sang suna sang presidente.
Life Extension Vitamin D3 anay ho para sig Pantanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, mga puliso gindesignar para magabantay sa mga rallyesta sa siningsuna sang presidente. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Ayun, Aksyon Eric, masako na kita, no? Masako sa? Masako sang kaon. Okay. Abit ko masako. Natas tagtaganay. Way pa. Way pa ang tagtaganay. Sa Friday pa. Ay, okay. Friday, no? Ay na, okay, Friday. Oo. At least Sabado o Sabado night? Sa pwede man Kaga sa Sunday? Away ka na ya. Family night. Family night na na yan. Family night na na Rex, no? Sige. Ato Sunday, no? Tinanong kung sang mga rallyesta ni sa Suna. Ate, kung kasako ang rallyesta, kasako ang polista. Ate, ilagin ni subong timpo, no? Ilagin na subong timpo yata, ganun sa ila, no? Ilagin ni timpo, Aksyon Rex, hindi man nila, pwede pabayaan mo. Ay, hindi. Ito budlay man eh. Pasible, palayo lang. Oo. Ang pulis sa subong, masako sa ba magbantay subong nga. Kaya actually, why giman sila sang gina-expectar nga daw malain Aksyon Rex. Kung dito, kapabot o nini kagti sentimento yun sa tumakuturan sa ila siling rally, ti siling ni Police Lieutenant Colonel. Importante da masunod lang sila sa health protocol kaya rin pang pamahog ni COVID. Correct, Aksyon Rex. Ano yung problema ang rally? Importante siling ni Police Lieutenant Colonel David Cachombo, ang Deputy City Director for Operation. Niya sundo ng Aksyon Rex, Aksyon Eric, ang health protocol. Social distancing, wearing face mask, face shield, kag importante da nga ang health protocol masunod ginila kasi dira yung police panaway kapag pangsita, pagluwas kasi hindi na sila maghalit sa trapiko sa Bacolod. Nationwide man yung actually rally mo. Hindi mo lang bisaton di. Gani man kalikatin diri sa aton niya Aksyon Rex every time nga may zona kano pag mga aktibidades kontra sa gobyerno. Do ang aton diya nga rally to ka peaceful gid man mo. Bagi man diya sa mga kunano pa nga mga insidente unlike sa ibang nga mga lugar nga may mga lamposan na ibatuta kag disuganay no. Tapos especially sa Manila Tuklonanay. Diri daw wag gid man Aksyon Rex kay naka-insinde ang pulis naton sa sebento. Ang importante diri gati amo number permi ni Colonel David Cachombo sundon talang ang social distancing kato ka pulis sa Bacolod sa siningsuna ni Presidente ara sila tawag on alert status. Si Cachombo sa interview Aksyon Radio. Nga ito niya TDM contingent bala o personnel. Kasi in case mga ilang nga gamitin nito at may i-deploy kita para sa maintenance ng order no? Sa area na kung doon mag-araling ating mga papuran. No? Like sa County of Justice sila, mag-drama sila dito. So muna lang, observe nila ang minimum health protocol lang. Mag-social distancing sila, face shield and face mask. I-observe nila sa ilang grupo nga muna hindi lang mag-dikit-dikit din para makita taman nga observe nila sa social distancing. Diretso na nila ma-express ang ilang mga freedom of expression nila. But kung makakos ng chaos or problema, especially sa traffic, sa peace and order sa kung din sila mag-conduct sa ilang rally. So, hindi natin sila ma-istorya, no? Kag ma-limit no, ang ilang mga activities. So, pilar lang mag-observe lang kita sa social distancing, mag-wear face shield and face mask. Observe lang kita sa minimum health protocol ni kung sabihin sila karong mag-rally. Kag i-controlan nila no, ang ilang members na hindi man makaguba sang katawhayan sa area kung sila mag-rally kag man ang traffic.
Aksyon si Police Colonel David Cachombo ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Maura report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kaduan tanay hingagawon tani antes na magtakboy sa aton sining counterpart sa syudad sang Iloilo, ang Aksyon no Radyo Iloilo. No? Ma-report anay si Aksyon Rovo dita. Ini may kang tanan sa 7 ka mga persona na dakpan sa legal nga pabulang o kung tari gikan sa dakbanwa sang sinay. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Rofo dita, Rof. Yes, Aksyon Rex sa syudad sa Silaing katapos sa kapulisan sa pagpanguna ni Police Lieutenant Gilmore Tuare, ang Deputy Chief of Police sa Silaing Police Station. Ngayon niya nga nag-raid sa isa ka iligaw na pabulang o kung ining tari-tari kahapon mga 11:15 na sangaga sa Hacienda Dila, Barangay Lantad, syudad sa Silay. Resulta 7 talang mga persona ang nagkalagakpan. Una nila mo si Jeric Ramay-Ramay, ioksin niya 28 anyos ang Paluigon, soltero. Remat Hawod, Solidario, 30 anyos sa Paluigon, may asawa. Jero Alang, Iupaw, 34 anyos sa Paluigon, may asawa. Rolly Pinaso, Bernales, 33 anyos sa Paluigon, may asawa. Lunsay Pumuluyo, Sang Sitio Luguay, Barangay Lantad, Syudad Sang Silaya. Ining ikalima mo si Vicente Antolo, 61 anyos sa Paligon. Soltero, kagpungulo sa Hacienda Tiniyaban, Barangay San Jose, Banwa sang Ibi Magaluna, kag ining duwa ka mga minor di edad. Tigayon nga na-recover sa ila sinila ang tatlo tanan ka mga pilason nga manok nga inugbulang, duwa ka mga bulang, kagkas nga nagdangat iya sa 1,230 pesos bilang posta sa muya nga tari-tari. Ining 5 kang mga legal aids gindala iya sa may Silay Police Station kag sa karon nahunong kag ining 2 ka mga persona nga mga minor de edad ginto na naman sa WCPD sang Silay Police Station. Ini sila tala magapangatubang sang kaso sa pagbayular sang PD 449. Report direkta sa Silad sang Silay para sa Aksyon BBB. Ako naman sa Aksyon Rupo Gita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Rofo dita, gikan sa Dakbanwa sang Silay. Ang report ni Aksyon Rodrigo, may kang tanan sa sining aksidente bla sa motorsiklo ho, nabungguan sang motorsiklo. Dra sa may syudad sang Cadiz, pagkaronan ko lang ini mga kaaksyon. Yari na nga ito sining partner ang Aksyon Radyo Iloilo upo dito kay Aksyon Mario Hilongo. Welcome Iloilo, may hapon Aksyon Mar. Mayong hapon Aksyon Rex sa Abdol, bao ka grabe sa mga balita nyo da, no? May mga nabungguan pa kamudaya sa ang aksidente pa kamudaya, no? So ang diri sa Iloilo tiginabantayan subong sa aton nga mga kauturan ang last zona ni President Rodrigo Duterte subong nga hapon di sa mga Ilonggo congressmen diri sa Iloilo daw limagid to ka mga congressmen namon ang nag-attend physically sa State of the Nation address si President Duterte, si 32nd Congressman Lawrence Defensor, si Congressman Janet Garin, si Congresswoman Sharon Garin sang Ambis Uwa, kag ang Lone District Congressman Woman Amundi, si Congresswoman Jamjam Baronda. Abdol, dira sa inyo, sino ang imbitado to nga mga congressmen nyo, Abdol? Diri sa Monte Onligid lang, Lone District man, Mayor, no? Sang Bacolod, si Mayor Bing Leonardia, kung tanin invited to siya physically, galing kay tingin pagkamayo sang alkalde, nga diri lang siya iya sa Bacolod. Same with Governor Eugenio Silacson, gin-invite siya pero by virtual lang ini, kag ma-monitor lang ang mga opisyales man sang probinsya, kag syudad diri sa
mahimo ipalayag sang presidente sa iya sinisuna sining hapon na Idol? About Mayo, no? Kay gin-invite man sila. Pero pariyo man diri sa mo na si Mayor Tranyas, why man nag-attend to physically, si Governor Defensor, may invitation siya, pero virtual lang, gintakamayo yan nga virtual lang siya, mamonitor ng sabayag Zoom. Kaya muna, ang samon dito, 5 ka mga congressman ang nag-attend to physically. Kaya sa inyo da, anong mga proyekto sang Duterte administration nga pwede abing pabugal da, Dol? Ati kon parte proyekto damo-damo manoy nga gindulong diri si Presidente Duterte plus ining karon nga ginpalayag nga padamuan ya baksin diri ang syudad sang Bacolod sining semana. Amuning damo-damo kag dublihon siguro triple pagani gurong maabot nga baksin diri sa amon kay daw namitlangan ang Bacolod ang iban pa nga mga areas. Daw 4 ni silang namensyunar ni Presidente Rodrigo Duterte mo nakaligad nga gabi blato sa nagpabutyag siya ting Bacolod, isa sa mga napilian niya. Ginapabot namon within sining nga mga inadlaw nga madagsang bakuna diri sa Bacolod kay daw ang amon sining nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod ang handang-handa na gilinutok sa mall subong noy mo 3 ka mall SM Ayala kagang Robinson gagutok ang tao ga sulubra sa pang-alatid sang syudad nga 500 sa SM, 1,000 sa Ayala, 500 sa Robinsons gagulutok noy plus may mga barangay pa kami nga ginpang designar subong nga mapang-inject ni pero ga sulubra pa ga kakulang pa iya sang bakuna siguro or personnel man Action Mar. Grabe, si Joray Abdol, no? Ti Bosulingon, damo-damo ka mo daya, ti Samon di, miyari man di, abi ko na gani, masiling ka nga, ara pala na galing sa drawing board ang proyekto nga bridge ya Abdol. Kabigon pala na nga invisible bridge, Abdol. Invisible bridge ang ano to, Noy? Ang ga-connect bala sa Iloilo to Gimaras to Negros bla, Abdol? Ti wala pa na guro ga, lutaw pa na sa sabaw kay si Secretary sang DPWH nga si Mark Bilyardo, madalaga naman siya mo din siya matuwak niya. Siya mo na gani siling ko nga sa drawing board palang anay. Kay ti kung sa bagay mo nang interview tabla kay na kay Congressman Lawrence Defensor sang 3rd District ang party sa bridge bala or sa Taytay galing ti ara pa na sa drawing board subong ang sakto nambal mo lutaw pa na subong sa sabaw to gapang ti dira lang kita na sa invisible bridge, Abdol. Amo gani no iro batyagon talang na kung anong matabo na kung sano na implement ang ay, oo, taytay na, dugay naman ang plano. By the way, ang Carmelite, pila ka mga madritong nagpositive na, may kapamangkot niyo? Sang kahapon, nagwa ang balita nga kahapon, 24, bala ka mga madre sa madre kag personnel sang Carmelite, no? Dire sa syudad sang Iloilo. Pero ara naman sa nakakwarantina naman sa nga dati, di ama Carmelite ni Action Rex sa Abdol medyo daw limitado malamin sila magwa ang mga ara dira sa Carmelite sa limitado ni sila magagwa why niya gani galagaw gid sila nga kaparyo sa iba ni Abdol gani man pro pila to gani itong exact nga figures to Idol 24 bala kabilugan 24 Abdol okay kay may nagapamangkot may nagaquery dire galing di taman ni mapalayag ang alan sini kung positive siya kung kamusta siya pero 70 years old na ini siya hindi namon mapalayag kung bala ang alan niya sini kung nadala kay kabudlay man ipalayag mo sa kangina ni pero ara naman sila na quarantine subong Dol di bla? Naka-quarantine sila ang kabilugan gid according sa information 33 sila ang positive. Ang breakdown sinadira 24 ka mga madre kag siyam ka mga staff, Abdol. So 33 sila, 24 ka madre kag siyam ka staff, Abdol. Sige.
By the way, Dol, diri sa amon sa Lupit Church, so ara nag-assembly dira ang mga grupo sang mga mamumugon, pangabudlay, tanan nga sektor. Ara dira sobra 1,000 dolo sa may Lupit Church kag mga mamarchan isla siguro in a moment from now. Ginapabot pa nila, mas may ginapabot pa sila. Kag may isa ka programa diri sa Bacolod City Public Plaza karon sa tion sang suna sang presidente. Dol, dira sa inyo ya, kamusta mga progressive groups ninyo da? Sa amon diri sa Iloilo, Abdol, kay isikyo kami de bawal ang mass gathering de. Timpano pa kay nakadeploy na ang mga riot police sa mga strategic area. Kag kaina na interview ta ang public information officer sa Iloilo City Police Office, Captain Sangrines, and according sa iya nga wala sang mass gathering, no? Wala sang pagtipon-tipon. Kung may ara gid man, ipangabayo nila nga hindi magtipon-tipon kasi bawal mo isikyo by gabi tikon isikyo wala sang mass gathering. Dito ang pagtipon-tipon na makonsider nga mass gathering na, Abdol. So that is why nga ang ambal kay na ni Captain Sangrines nga sabayo nila, pero kung hindi magpate dakpon, Abdol. Ati, amo man di sa amo na ang mga kapulisan diri sa part sang BCPO, ang crowd dispersal unit nila, ginpa-move na nila mo para magbantay lang kag mapasiguro ang kalinong kagatawhayan sa sining rally protesta. Why man sila ginapauntat sa rally nila? Importante mapatuman ang social distancing kag ang malinong kagatawhayan lang sa tion sang sining suna sang presidente, Dol. Ilabi na sa amon di kay isikyo kami di ang amon nga quarantine status mo, so meaning ang pagtipon-tipon niya mas gathering hindi kaya pwede. Okay pa dahil gadis inyo kasi isikyo kamo dira, Abdol, hindi bla? Gani man, pro ti amo lang na ginapa-remind lang sang pulis naton ti subong gamat-amat na tuslaw ga tilinumpok sila ho daw masubra 1,000 kay nato sa report ni Action Alvin Graba ang mga militanteng grupo dira sa Lopit Church. Ti karon dugay-dugay siguro mahibaluan maning report sa amon sining nga patrol kung anong progress nga information na gikan dito sa mga militanteng grupo. Ti Dol, galing kay daw ka kulabos gid ko ho, may mga obligasyon pa ko di Dol. Ati way problema. Ati amon di makontinue kami di kay ma-cover kita dugay-dugay sa State of the Nation address. Ati see you tomorrow, Abdol. Pamatian pagkiron ang ibida sa ngaton nga presidente sa iyang State of the Nation address, Abdol. Gani man, ti amo man ang ginahulat namon kung anong ibidaya, kung bala may ibida o kung wala, pero sigahom ko may ibida gid siya, Dol. At ilang taon tayo, sila ban-laban na, kung si Congressman na defensor paganis, siguro nalauman niya nga posible ibida, nagkaroon ng parte sa campaign na war on drugs, corruption, something like that. Yan mo ng mga gina-expectar niya ibida. Di karon puti basi ko may ara pa man, Abdullah. Nga mga ibida karon nga aton nga presidente pamatian ta karon sa iyang State of the Nation address, Abdol. Gani man ti kami di mahulat kami dola kung anong ibida sang presidente lang taon ta karon kay may ari man kami di coverage karon dugay-dugay Dol. Di alang-alang nako sa tiyempo. Sige, salamat yun, Abdol, i-regards na lang ka di. Ako na lang mahambal din sa kilala mo. Sige, big regards na to na. Salamat, Action na Rex kadtong aton nga. Sige, salamat gid Action na Mario Hilonggodo kaalang-alang sang tiyempo ta diriya ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, karon dugay-dugay ang ato sining coverage sang suna sang presidente, mga ka-aksyon, no? Pero gusto ninyo makabulig sa constipation?
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Sa mga ka-aksyon tang naga sa mga vaccination centers wala na sang walk-in. Meaning, suno sa kay Executive Officer Executive Director Ang hindi malikawan ang pagdugo kag wala ginasunod ang social distancing. So wala na walk-in umpisa buwas dire sa siyudad sang Bacolod, especially sa tatlo ka mga mall, ang SM, Ayala kag ang Robinson. Wala na ba di malas gid no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, standby mga ka-aksyon sa This Is My Life. Higasunod na sa dili ginamang madugay upod kay aksyon. Well, masugaton kagang ato sining nga pag-cover live at karon dugay-dugay sa ato sining nga suna sang presidente mga ka-aksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,